Mayong hapon sa itong sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kumusta lang sa inyo tanan-tanan? Ada ka man sa inyo radyo o kung ada ka man ka online sa karon nga hapon, maayong hapon kag magulugal umon nga kalangitan. Mabulubog na ang atong temperatura sa atong palibot na. Kamusta ang paniyaga? Okay lang? So, relax sa mga nagahilay-hilay dira kag nagasulusandig kag nagapulupong ko iba nagapatunaw-tunaw pa. Na? Sa kutuman sa malabutan sa atong pagpangalagad karon nga hapon sa sining palituntunan This is My Life, Martes nga edisyon. Hunyo 21, tuig 2022. Ano ang ginakasakuan sang tanan? Mapamo ka nila. Anong ginakasakuan nyo da? Ano ang mga dapat na itong himuon? Kasako kamo sa pagpanghimos kay para makalingaw-lingaw kamo. Okay, go ahead. Pero updan ninyo si Tita Wilma sa inyo mga palamatinan sa karon man iya nga hapon. Sa mga senior citizen naton, sa mga masaligan naton sa tagsa naton kapuluyan, kag sa mga kabataan nga ara dira kay ti kabalo kita wala naman klase. Iban nga mga kabataan naton very busy pa iya sa karon. Diin kamuhaw pa mo kamo na. Diin naman kamo kag ano naman ang inyo sa ni mga activity. Mga anak extra careful sa gihapon ha. Ang mga minimum standards para sa aton safety himuon sa gihapon naton. Hindi gid kita magsalig, hindi gid kita magkumpiyansa, no? Gwa ka balugid kita nga nagagwa pasulod kamo sa inyo tag sa kapuluyan, pero hinay-hinay lang. Hindi naton pagulpihon ang sitwasyon. Kay kabudlay kun aton man gulpihon sinong makaluluoy kita sa gihapon. Ha? Gani, okay lang na siya, ana. Tita Wilma, updanay kita tubtub-tak na stress. Pwede ka mo magkapadala sa inyong mga greetings, inyong mga reactions sa karon. Inyong man mga ipalambot sa itong mga mensay sa itong text hotline. Kunara ka mo sa inyong mga radyo. Yes, ito naman text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-online, syempre, ara kita of denay. Via Facebook page sang Action Radio Bacolod. Ara, This is My Life. Ara, maniban ng mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Mga dalag ko nga mga balita nga matipon sa amon sa News Center, local, national, international, kag kun ano pang mga dalag ko nga pwede naton mapahibalo sa aton mga palangga naton nga mga tagpalamati. Gani, go lang. Kag sige lang gihapon kita dira. Na? Okay na? Yes, oo. May chat room dira. Mga naka-online, may chat room kita dira, pwede kita dira iya maka updanay karon, na? Pagi siyempre, na? Sa aton man pagpangalagat, mga Tita Wilma, relax lang, na? Amo sila aton, relax lang, kay okay lang kami gyapon. Paamo ka na. Relax kag okay kami. Anong aton mapaambit sa inyo sa sininga hapon? Ang sulat nga aton man pagabasahon sa sininga hapon, natungod ini sa problema man sa nga mag-asawa na nga gulpi lang siya iyagin bayaan sang iya sini partner, so hibaluon naton nga ano ba lang nangin rason sina mga anak, relax lang kamo. Any reactions karon, any recommendations na pwede gid ninyo ina mapaambit sa aton text hotline o kung sa aton chat room sa online. Kag aton tag sa ka zodiac sign para man sa aton tag sa ka horoscope, bantayan sa mga nagahulat sang ila sininga horoscope tag sa iya ka hapon. Aton man kalingawan tag sa kahapon kung ano ba aton kapalaran for the day, lingaw-lingaw lang na iya kung magsanto de okay, di ba? Kung hindi medyo sampok-sampok kilay kag laghong-laghong, importante is malingaw kita bisan hingalit gid lamang. Kag aton man mapaambit pila man ka mga informasyon sa karon, mainit sa karon kay di sira klase, manug abri naman ang klase. Sa gihapon ang pagpangalagag sa ginikanan, ang pagpangalagag sa bahin sa ginikanan na tungod sa face-to-face classes kay ti inayagin confirm nagin man sang DepEd, di bala, nationwide, magabukas ang klase dululungan Agosto 22, di bala? Ang aton sini nga Vice President elect nga si Sara Duterte, na luyag niya nga ipatuman gid ang 100%
nga face-to-face classes mag-abot ang bulan sang Agosto kung formal na siya nga magpungko bilang siya ang mangin tiglikom sang Department of Education o kon DepEd. Pero may balantayan tada, di ba na? Natungod sina. Kung siya na ang siya na ang mangin secretary sang Department of Education, ang hambal ni VP-elect Duterte Carpio. Kabalugid kita, no? Nga nagpanumpa na siya, no? Sa ginpatigayon man nga inauguration sang presidential daughter didto iya sa San Pedro Square sa siyudad sang Davao sa diin mag-umpisa ang first day niya nga pagserbisyo sa pungsod bilang vice presidente sa maabot nga Hulyo 1. Ay, next week na ina kay subong 21, baw entrada, premier biyernes siya magpungko. Nan, ang hambal ni VP-elect Sara Duterte Carpio, target niya, na target siya gidya nga ma-implement ang full face-to-face sa pagbalik sang klase sa maabot nga bulan sang Agosto. Hambal yati, nagbayluhan na ina sila sang komunikasyon ni outgoing DepEd Secretary Leonor Briones para sa transition sang Department of Education. Hambal pagid niya ang pagbalik sang face-to-face sang mga estudyante isa sa iya mga igapatuman sa nagahilapit nga pagpungko niya sa DepEd. Amo inang balantayan kag amo ina ang aton sini tutukan mga ginikanan para sa angton man mga kabataan. Ay isa pa nga nakakuha sa akong atensyon ang ROTC. Hala mga anak, no? Di ba na? Nga daw gusto na niya na i-implementar ang ROTC. Tibantayan man na naton kung matuman niya ina kung gindula na naging dissolve na mo no sang time na ton sa nga ara kita sa college nan gindissolve na inang ROTC. Astig nga daan iya si VP-elect Sara Duterte Carpio na kag sa pagbalik man sining face-to-face classes nga ini na may posibilidad man nga halug-halugan ang social distancing. Amo pagining nga aton nga da dugang nga responsibilidad mga ginikanan ang aton mga kabataan hindi ginaton pagpabayan kay may posibilidad nga halug-halugan ang physical distancing rule sa mga eskwelahan. Sa patigayunon iya nga limited in-person classes sa bulan sa Agosto sa mga lugar nga yara sa idalom sang COVID-19 Alert Level 1. Ang ginapabutyag man Education Undersecretary ni Pomoceno Maliluan nga naghatag na i-advise ang Department of Health o kung nga itong sa DOH, ang DepEd nga pwede na nila nga i-relax. Silingon daw halug-halugan na i-relax, hindi na paghugton, kundi halug-halugan na ang distancing protocol sa mga eskwelahan nga yara iya sa idalom sang pinakamadubo nga alert level. Ting pinakamanubo is alert level 1, di ba? So, bot silingon nagakahulugan ina nga mas madamo pagid sa mga estudyante nga pahinugutan nga magkatambong or magka-attend sa mga classroom sessions sa mas sunod iya nga school opening, di ba la? Tiara naman on process naman ng DepEd sa dihon na pagbalay sa mga guidelines para sa pagtudlo sa masunod iya nga school year 2022-2023 nga amuman ang tumod kung paano ipatuman ining blended learning. Hibaluon man suno sa iya kung daw kung pila ka beses sa adlaw mag face-to-face classes, amo man ang adlaw para sa remote learning, no? Kung pila ka beses ang face-to-face classes, kag kung pila man ka adlaw para sa remote learning. In kaso gid man nga makaangkon sa potential nga pag-surge, no, pagsaka sa mga COVID cases nga magaduso sa aton gobyerno nga ibatak or pataason ang alert level sa isa ka lugar. Ang hambal naman niya malaluan nga nahibaluan na sa mga eskwelahan ang mga protocols nga dapat nila hibaluon. Na siling niya, it really works like our storm signal na nahibaluan na sang aton mga eskwelahan ang protocols. Siling niya, each of these
alert levels. Pero ina suno sa balita kag suno man sa ila ginapabutyag pabutyag sang aton mga opisyal sa gobyerno, opisyal sa ahensya sang edukasyon, pero ginikanan ang aton obligasyon bilang ginikanan ang mahambalang ginaton ni ang mahambalang gini Tita Wilma, hindi naton ina pag-itugyan 100% sa ila, no? Ang aton siguraduhon ang safety sang aton mga kabataan. So, samtang amat-amat pa lang kay ting mga kabataan ta subong amat-amat naman gwa, ara i-impose ta giniya sa ila ang i-impose ta giniya sa ila ang face mask. Kag inang may-use na bala sila nga magwa sa balay, hindi sila kagwa kung wala sila face mask. Kay manon man natisyahan ako sina nga mga kabataan bisan ining gagmay na kay naanad na, mabakalang agugor, mabakal dulce or tinapay, soft drinks sagwa, gadalagan pagwa pero gabitbit face mask pagwa sa ila kudal gasuksok na sang ila sini face mask. Pag wala gabalik, ay lipat ko gali sa akong face mask na ina tungod ara na naka-instill na sa mind sang mga kabataan nga dapat kabahin na ina sang akon obligasyon sa akon kaugalingon kay ina para gid sa akon kaluwasan kag sa kaluwasan man sa mga pareho ko nga mga kabataan kag pareho ko man nga mga tao. So kita nga mga ginikanan dapat gid kita ang mag-set sang maayo nga ehemplo para sa aton mga kabataan. Kay kun ano magkita sa mga mata sa mga kabataan nga husto, sundon man na nila. Di kung sala ka nang ginahimo mo bilang ginikanan sa mga ginapatigayon sa karon iya nga mga minimum health standards na sa mga protocols nga ini, bisan sala ti say sakto na guro kay nga ang agaamo na si nanay nga agamo na si tatay sakto na guro amuhon ko man na. So amo na we should set as a good example to our children, dear parents, kinahanglan gid na ay huo alauna 51 na Action Radio Philippine Standard Time. Gusto ko pa mag-share dugang tani para sa ikaayong lawas ng aton mga kababaihan, no? Pero kung may time ako karon tandugon ko gini na natungod bala, di ba mga babayi, may monthly period, may menopausal, di ba? May premenopausal, may postmenopausal, di ba? So dapat kabalugi kita sina kag ina mga sintomas wala nga may experience kay kadamo gid sa mga nabatyagan sa mga kababainhan nga mga masakit, especially kung ara na nagaedad na, no? Maglapit ka na sa pre-menopausal stage, damo na nabatyagan. So ina karon pag may time, hindi kang ko promise ito, kung hindi tayo makuha karon buwas kung aunta na. Ini mga palatindaan bala nga lapit ka na mag-menopause, ti ano ba lang ginatawag nga menopause, ano ba lang mga sintomas sina sa mga kababainhan, no? So relax lang. Mas nami ina mga iloy nga mabatian sang aton sini mga kabataan, ilang ng mga dalaginding naton nga mga kabataan nga bawdo wala na gid pakialam sa ilang mga ginakaon, wala sila kabalo kung anong epekto sina sa ulihi sa ila. Ilaw na magkaon sa mga aslom, di ba? Speaking of aslom, nagalaway gid ko dayon. Magkaon ka sang aslom, ang imo pa na sausawan, ilabi na tig sa lantol subong, abaw, himo sausawan patis kag langgaw. Butang nila jutay kalamay bug isawsaw. Namit ila kaon tunlon pangliso pagkatapos higupon pa na. Ang resulta sina mga anak amugid ang halungan. Nami lang na i-enjoy subong pero ang problema sina sa ulihi kamo gihapon ang magasuffer. Tandaan gininyo ina. Alauna 53 Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton ay Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050.
Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga plastic para nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag Okay, sa mga naka-online. Sa mga naka-online dahil, hello, mayong hapon, sila kadamo sila dito way off, na? Kay Ma'am Connie Laparan, good afternoon. Tita Wet, tamyaw ko lang family Laparan kag Labaniego, Turbelo family kag Esparasya. Ay nagatamyaw si Ma'am Connie Laparan sang Pandanon DSB. Na, God bless Gid. Thanks for the 3 hearts. I love you. Ma'am Connie Laparan. Thank you, Gid. Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon aksyon na Tita Wilma. Ano ma'am, nagaulan? Gaulan naman dira sa La Carlota. Kung sa bagay, diri sa amon dumabundak na ganilin kaina mo, no? Dumabuyan, nagisang kalangitan. Nan. Kag Sir Melanie Uligo, wow, thanks for the big heart. Good afternoon sa imon. Thanks for the love. Nga ginahatag mo sa amon tanan. Gaulan na naman, Tita Wilma. Okay. Live sa Banis Cafe, watching sa ARB. Ma'am Wilma, thank you, Gid. Sir Melanie Uligo. Happy birthday kay Nini Marlene Torbella. Gatamyaw si Connie Laparan sa Pandanon DSB. God bless. Okay, happy birthday Marlene Torbella from Ma'am Connie Laparan. Tamyaw lang please, Ma'am. Vanessa Stark, kag Doc Mayo, Chinkireleg Donuela Mark, kag Alex Montesa. Okay, halin ina kay Sir Meleli. Happy birthday kay Ruchel Fulgencio Susana today. Ay, birthday gali ni Ma'am Ruchel. Ma'am Ruchel Susana. Ma'am Ruchel Fulgencio Susana. Happy birthday to you and God bless you more. Na? Ginaatamyaw kuman si Diday kag Floor, si Maris, ga-relax lang, something ga-monitor gid, kag gapamati. Salamat gid, Mamana Sinoro, na? Kaya Tia Kimi Riman, madamo gid nga salamat and good afternoon to you. Aralan na siya always, kay Kaloy Bitar, na? Good afternoon, ma'am. Si Kaloy Gali. Wow, kamusta Kaloy? Mayong hapon lang dara sa imo, tamyaw ko lang tanan nga tagpalamati da sa barangay Damutan, Hinubaan. Halin kay Eduardo Edka.
Okay, Sir Eduardo, good afternoon. Thank you, Gid. So, sa mga taga-barangay Damutan Hinubaan, mayong hapon lang dira sa inyo. Ma'am Ginny Sulgon, dira sa may Valladolid sa Bebs Mango Stand. Good PM to monitor gid kami di permisa Tagda Hinigaran, Negros Occidental. God bless everyone. Salamat gid hambal ni Ma'am Nem yang ngipin iwayan. Ma'am, thanks for the stars ha. Sa imugin send ng mga stars sa This Is My Life sa Action Radio. Action Wilma, good PM. I am watching. Stay strong. Good condition. Haling always. God bless you and your family circle. Serufino Ere Gabino, thank you so much. Salamat gid sir. Good afternoon, Ma'am Wilma. Keep safe always. May God bless you and your family circle. More power to ARB and to your wonderful program. Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon, Ma'am, and thank you, man. Nina si Ma'am Elizabeth Iezo. Thanks for the prayer. Ma'am, thanks for the prayer, for the love, for the hearts, the flowers. Salamat gid, Ma'am. Greet ko ako yung pamilya, Romulo Iwayan, sa kay Sweet, kay Lovely, kay Baby Heart, Iwayan sa Tagda Hinigaran. Ma'am Nemia, salamat na. Siyempre, thanks for the love, Miss Virgie Alpinda. Ara si Ma'am Virgie Alpinda, kag Nico Nix. Salamat gid sa inyo. Kay Madeline Carisma, kay Diding Alojamiento, salamat man. Kay Evelyn Sinaon, good afternoon. Kay Bitar Kaloyd na ina. Kay Francisco Angie Francisco. Ada man sa live, Ma'am Giselle Franco, Ma'am Giselle Franco, dire sa Maaw, mayong hapon ko, kay Erwin Gonzalez. Sa inyo kabalo ko, Ma'am, dugay-dugay mga pinakamuda. Dinay kita. Okay? So, relax lang. Balikan ka mo ni Tita Wilma dugay-dugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong na maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pang i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibalo Radio na sa itong sini text hotline mayong hapon lang dira baw kanami gid siling ni 4538 na Tita Wilma amon sudan tambo nga may kasag kag pinirito nga tabagak abaw ti pa ila ka naman na Tita Wilma, please great happy birthday kay Julius Crisostomo, tamiyaw kuman si Jonathan Jose Diole, Joe Jairo kag si Tatay Teddy kag Tuto NJ. Salamat gid 4538. Mamuna nga mga tuno bisan hindi ko memoryado ang inyo sa nga
SIM, ang inyo sinisal number, pero ang tunos ang inyo nga mensahe abot in the Ronnery Hider Trava. Yes. So, good PM Tita We, great ko lang family Raimundo sa Maaw, Bago City, kag kay Roses Raimundo, Ray Flores ni Galia. Ray Flores, thank you, get 4412. Speaking of Maaw, arawan si Inday Giselle Franco kag si Tuto Erwin Gonzalez, di ba? Good afternoon, Tito Wilma. Pag-greet lang Arabella Dave Dicoy kay Tuni Panton, mabuhay ka, Tita We. Salamat, gid 8220 kag mayong hapon lang. Please, sabana kog sana ko sa mabia sa amon tupad balay gakume family. Ay, yes. So, gapamati abi ko lain ba lang puntan kulbaan man ko. Please, sabana ko kag saan na ko si Mavi sa amon tupad balay gakume family, Tugardo and Marfel family, Alaban family. Salamat gid tita. God bless. God bless you. Angel Alaban ni Sanga Shanda Paz, La Carlota City. Mayong hapon, 0065. Kay Jomar Dinoy, good PM. Tita We, pabati kami. Kani Tatay Romeo Dinoy, diri sa may Batangas City. From SG Jomar Dinoy, kay nanay ko Girom Dinoy, dira sa may Barangay Bacta, Bacolod City. Abaw ara, nagali ka mo daya sa norte. No? Si nanay nyo nilang bilin. Tita Wilma, tamyaw ko lang tanan nga mga taga Magdayaw 4 La Castilian na good day. Okay, 5653. Madamo gid nga salamat. Kag hello, Tita Wilma, mayong hapon. Ako ni Margie, gapangayo number. Gapangayo sa imo number kagabi. Inangay ka sa ako number kagabi. As the other night siguro tong text hotline. Yes. Si Margie na dumduman ko. Thank you so much, mayong hapon sa imo. Alas 2:10 na Action Radio Philippine Standard Time. Mabasa na kita sa itong sulat para karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang atong tagpadala sang sulat sa karon nga hapon, asawa nga nakibot sa ginhimo sang iya bana nga aayhan kag ini among iya problema nga gulpi lang siya ginbayaan. Inang aton istoryahan man karon nga hapon. Kag siya nagapatawag kay Christy sang Bacolod. Kag ang message ni Christy sa aton sa ni Facebook account nagasiling, maayong hapon sa imo, Tita Wilma. Kag sa tanan nga mga nagapamati sa ila mga radyo sa Action Radio Bacolod. Sa mga naka-online, nagapangayo man ako sang maayong hapon. Pareho man sang iban nga nagapadala sang ila istorya, ako may ara man. Natungod ini sa akon bana nga si Junie. Tita Wilma, nakibot gid ako sa wala ko gid gina-expectar nga ihambal ni Junie sa akon. Nga gusto na niya ako nga bulagan. Daw nahulog gid ang bilog nga langit sa akon. Nagpalang dulom gid ang akon panulok sing mabatian ko halin sa iya. Pero wala siya sang may nabatian nga tinaga halin sa akon. Nagtulo lang ang akon luha. Kay nga wala gid ako sang mapensaran nga rason. Kay normal man ang amon pag-updanay bilang mag-asawa. Wala gani kami bisan makaisa lang nakaagi-away. Tagua lang ako kay Christy, Tita Wilma. 30 years old na ako.
Kag 10 years na kami nga kasal sang akon ba nga si Junie. Sa tuod lang ta, wala gid ko sang may nakita nga signs sa iya sang pagdula sang iya love sa akon. Very sweet kami nga mag-asawa. Kag madamo gani sang nagakahisa sang sweetness namon sa pagpalanggaanay. Abi mo kun ano ang irason sa paghambal niya nga mabulagay kami? Kay nagbalikay sila kuno sang iya ex-girlfriend. Kag nag-decide nga magaupod sila. Hindi ko kabalo kung paano ako mag-react sa iya ginhambal. Kundi naurungan ako kag nagpalang dulom ang akong panulok. Pamatyagan ko daw malupok ang akong dughan sa kaakaig sa iya. Kay wala man gani ako nakabalo nga may ex siya antes kami nag-asawahay. Pero feeling ko bala, Tita Wilma, may aragid madalom nga rason kung nga gusto niya ako bulagan. Siling ko gani, may araayhan siya ginatago-tago nga secret sa akon. 3 ka bulan ko na nga ginadala-dala ini, Tita Wilma. Nagagamugid ang pensar ko. Kay pamensaron ko, sa sulod sang madamo kag malawig na nga tuig nga pag-updanay namon bilang mag-asawa, matahom kag matamis ang amon pag-updanay. Pagkatapos gulpi na lang niya ako nga bulagan, wala man ko kabalo kung ano gid ang pinaka-rason niya. Kay nahapawan gid ako sang iya ginhambal sa akon nga nagbalikay sila sang iya ex. Ano man ang himuon ko sini, may duha kami kabilog nga bata. Tita Wilma, mamati lang ako sang imo, ma-advise sa akon, kabay nga mabuligan mo man. Christy sang Bacolod. Okay, sa iton tagpadala karon nga hapon na Christy, salamat kid sa pagpadala mo sang imo man. Isa ka bahin sang istorya sang imo kabuhi diri sa iton programa This Is My Life, sa programa na itong tanan. Kag aton ina ginapasalamatan. Do hindi ta mapaktano, do hindi ta ma-explicar ang mga hitabo. Kung para sa iban, mahapos kag mamagaan nga problema, pero sa natungdan labi na kay Inday Christy, tama kabugat sini. Kay nga ang mga plano mo bala, no? Mga plano mo sa imo kabuhi, mga plano mo para sa imo ginapasad nga pamilya, gulpi lang marumpag sa makabig naton hindi balido, no? Hindi gid saya valid reason nga masiling siya nga bulagay ta, paamo ka na. Mabulag ko sa imo, kaya nakita na yung sa akong ex-girlfriend, pwede siya. Nag-decide kami nga, amo lang na iya kahapos, na? Amo nagilang na iya kahapos ang pagdesisyon sa sinagabagay nga kung pamensaron na Inday Christy, kasado ka mo nga duha, di ba na? Kasado ka mo for 10 years, may duha ka mo kabata. Sa siguro nga bahin sang inyo kabuhi, nagakinahanglan ka man explanation halin sa iya. Okay. Hambalon mo siya bala, hindi amo na kahapos pareya sa akon nga magdesisyon ka nga bulagan mo kami sang kabataan mo. Hindi na iya siling hampang-hampang lang niya. Ako, gincommit ko ang kaugalingon ko para sa imo, kay nagalaom ako, nga magkatukod ako sa pamilya, nga sa diin devoted akong asawa para sa imo, nangin honest ako, and then suddenly, gulpi ka lang niya mahambal. Kung paminsaron tabala, walang kamuwang-muwang nga mga rason. No, may mga tao man gali nga amo sina. Siling ko gani sa iya. Siling ko, paano natabo niya kibot ko Tita Wilma? Isa ka simana,
may nag-istorya sa akon, hindi ko kabalo kung ano ihambal ko mo. Di ginapamangkot yaman ko no, si Junie, ining bana niya, kun nga ano bala ang problema mo? Ha? Ginapamangkot yaman, ako asawa mo, ba na ko ikaw? Ako nangin open sa imo sang tanan kung anong problema ko, ginaistorya ko sa imo, nagahatag ka man gani suggestion sa akon, kag ginabuligan mo ako. Kung anong problema mo, problema ko man ina, kay kabahin ako sang imo kabuhi, kag kabahin ako sang aton pamilya. Di ba la? Amo na supposedly mo, kabudlay sang sitwasyon nga pareho sina. Pamangkuton mo lang siya girl. Pamangkuton mo siya Christy, no? Kung ano gyan. Kay kabudlay, i-picture out ang sitwasyon. Sa 10 years nga inyo pag-updanay, gahambal ka nga ang sweetness ninyo or ang kasuod kag ang katamis ang inyo pag-updanay bilang mag-asawa daw hindi matupungan. Munang siling nila nga sa sobra katamiso nagakasubayan, nagakaguba ang matamis nga paghigugmaanay ang mga nahambal sang iba, no? Pero inang magsiling amo na bala kanami sang inyong pag-updanay, makasambal ang iba nga ka-ideal sa inyong mag-asawa, kay dugin planuhan gid sang maayo. 10 years, hindi na lahog-lahog. Kaya ang first 7 years sa inyong marriage life, ara ka muna sa adjustment period. Nga kung sa bagay, sa first stage ang inyong marriage life, nalampuasan na ninyo. Na? Ara na ka mo sa second stage. Pero tigulpi lang nga narusdak ang hagdanan nga inyo ginasakaan pagkadto sa successful marriage ninyo. Masakit panumdumon ina Inday Christine, di ba la? Basi kun ang ginatumod bala niyang other woman, kaya hindi ko nga galibugulo kung mo magpanumdum. Basi balang ginahambal nga another woman nga ex niya sang una, balibad niya lang. Paamo kay na bila, no? Balibad liya lang. Tapos may ara siya gali, lain nga rason, nga hindi siya gusto nga mahibaluan mo. Pero bilang asawa, Inday Christy, i-push mo gid na iya. I-push mo gid na. Ano gid ba lang pinakarason? Kay kon mahibaluan ko man lang, kung ano gid ang imo rason, wala problema. Kay mabasi kung mabaton ko, kag mabato namon sang kabataan mo. Kay kabudlay na iya nga magdesisyon ka lang nga amo na, ha? Or basi kun ikaw ang may diferensya sa inyo pag-asawahay. Basi kun may nabaton siya nga chika-chika halin sa mga marites kag sa mga marikon kag sa mga marisol na muna siling nila mo mga marites amo nang mo chismis. Ang mga marisol amo nang nagasulsol kag si marikon amo nang naga-confirm sa mga chika-chika nga ina nga kung magpadala-dala ka man without any confirmation guba gidya ang pagpangabuhi. Amo na ikaw, no? Basi bala, no? Akon kay Tita We, pananawan or pamatyagan ko lang na, na? Nga basi may nabaton siya nga mga indi nami nga mga chika-chika nga wala bala niya ginpangitaan sang klaro, wala niya ginapangita ang kaathagan sinatanan, nag-conclude lang siya. Hindi naton pagdulaon ang mga possibilities mo, Inday Christy, hindi naton pagdulaon ang mga possibilities nga ina. Kay ako nakita ko gid kag nabatyagan ko sa the way nga pagbalay mo sang imo sini mga dinalan nga hindi kay gusto nga magubang inyo pag-asawahay ang inyo sini pamilya. Na hambala lang siya taga-ilang ko bala sang rason nga makaingganyo sa akon nga dapat kita magbulagay kay batunon ko bisan masakit pa sa akon na kay kinanglan mangin makatarungan man bala ang inyo ang pagpakigbulag niya sa imo nga bisan nagatululagay ang imo luha kay bisan nagabakho ikaw sang tuman nga kasakit wala ka sang mahimo kay ti amo inang realidad amo nang hibaluon mo kung ano ang realidad nga ina sa likod sang iya desisyon Pero may isa pagid kaswasyon si Tita Wilma magluwas dira ang pagpangamuyo, Christy.
Magpangamuyo ka sa mahal nga Dios. Lord, buligi man ko sa akon problema ang nakataya diri ang akon pamilya. Ilabi na ang palaabuton sang akon duha ka kabataan. Maano ang akon mga kabataan? Kung magbulagay kami sa akon bana. Although nga masarangan mo for sure sa nakita ko sa sitwasyon mo, masarangan mo yung buhion ng mga bata mo, masarangan mo yung paeskwelahon ang kabataan mo, pero kabudlay, na? Kabudlay nga wala ang amay sa luyo ninyo nga magpamilya. Lain niya, magsili, ara man ko gyapon bilang amay or ara man ko gyapon bilang iloy, basta bulagay lang takiti amo ni akong desisyon. Abi ninyo amo lang nabasing ko mga kabataan subong, mga huben-huben sang sa amon henerasyon, mahapos para sa inyo ang magdesisyon sa pagbulagay. Nga para lang yabala sa inyo masatisfied niyo inyo kaugalingon kay masili naga-suffer ikaw, naga-antos ikaw sa pagpangabuhi nga hindi ka na happy sa pagpangabuhi ninyo, na sa inyo relasyon bilang mag-asawa. Inaya sa tunga lang ninyo nga mag-asawa, na? Pero wala ninyo ginatanaw ang sitwasyon sang inyo mga kabataan. Nga halimbawa, bulagan ko si Mrs. or bulagan ko si Mr. Paano mga kabataan namon? Paano? Ay, hindi man kuya po magdula. Responsibilidad ko magyapon. Himuon ko hindi, gihapon maayo ang epekto. Sa tudtuod lang. Bisan i-survey mo ina, palamang kutanon ina, nga sa diin, let's say, from 1 to 10, ka mga kabataan nga produkto sang ginitawag broken family, 8, 2 lang da ang maayo ang epekto nga sa diin mabaton sang kabataan kag nagapaningwa ang kabataan para nga mag-uyuhan sila sa ulihi without the presence of their parents, their mother, their father. Wherein nagakinahanglan sila, nagalong sila sang pagpalangga kag paggiya sang mga ginikanan. Masiling ka mo, responsable ka mo nga ginikanan, responsable ka mo nga ginikanan in terms of what? Material things para sa kabataan nyo, sa mga material needs ng kabataan nyo, pero wala ninyo ginatamod ang balatyagon sang inyo kabataan. Wala ninyo ginaedukar ang inyo kabataan kung paano sila mangin maayo man nga ginikanan sa palabuton. Nabala, kasakit panumdumon, kay na realidad na sa karon. Ti amo na nakita ko sa imo, Inday Christy, nga hindi mo gusto. Duha mo ka bata, mangin hindi maayo sa ulihi. Kay kapin pa ko nakita sang kabataan nga kanami isang relasyon sang mama kag papa, kuya. Aga ka-inspired gid, kuya, na? Ano pa, gusto ko ining someday, gusto ko mapamana ko, mapangasawa ko, amon nga life, pareho man kay mama kag kay papa. Pero hindi gali amo ang expectations sa kabataan. Kay sila mismo nakasaksi kung ano ang klase sang pangabuhi nga inyo ginahimo para sa inyo pamilya. Paano ka muna maging successful sa amo na lang kinaiya, mga nanay kag mga tatay, gani ikaw, Inday Christy, ang mahambal ni Tita Wilma, never surrender para sa imo mga kabataan. Nagakinahanglan kaya, na? Nagakinahanglan ikaw sang husto kag makatarungan nga rason kun nga abulagan niya kamusang kabataan mo. Kinanglan ipanawong niya sa imo kung may sala ka. Kinanglan prangkahon niya kung ano ang kasalanan nga nahimo mo, kung anong kakulangan mo, kung anong diferensya mo. Sa maayo nga paagi. Kag ina mahimo lang ginaton nga hindi kita makatugas ang duga nga kagamo, duga nga problema sa sinang imo sitwasyon paagi sa pagpangamuyo kay Lord. Nga Lord, sa pagprangka ko sa bana ko, tagaiman ko good heart, and ending nga patience, muna bala, paghangop, nga patagaan ko lang maayo nga solusyon. Buligi lang ko, tagaan mo ko strength, kagabakhod, para na lang sa kabataan ko, nga kung ano gid man, ang iya sini, pinakarason, nga bayaan niya kami sa amon kabataan, inang husto, kag makatarungan man bala, kag mabaton ko, na, kay nga ang point da bala, bisan magbulagay ka mo sa husto man, nga hindi kaya bala magwa nga daw mangin makaluluoy ka, na?
Amo lang na bala, sa husto lang. Kay nga ipakigbato mo da karon nga hindi ka gid makigbulag pagkatapos ang ending ikaw man gyapon ma-suffer kag kabataan mo. Kung di ko nabalaan kung man lang kung ano gid ang pinakarason, hindi na ko mag-gamble pa sang kaugalingon ko. Hindi ko na pag-gamble ang futures ng kabataan ko. Maninguha ako iya Inday Christie para sa akon mga kabataan. Kag never nga mag-inject ikaw sa mga hindi nami nga mga bagay na tungod sa ila amay. Nga sa gihapon kilalahon nilang ila amay, kag magapabilin ang ila respeto sa ila amay, kag sila na lang na iya ang mag-judge sa ulihi, sila na lang na makahibalo kung anong pinakamaayo nilang himuon tungod maintindihan or naintindihan nila ang sitwasyon kung paano kag nga amo sina ang nangin resulta sang inyo pagpangabuhi. Ha? Kung nada ka lang niya sa Ginoo, Inday Christie, wala sang imposible sa iya. Hindi kaniya pagpabayan, kag hindi gid niya kita pagpabayan. Tandaan mo na. Masakit man ang kamaturan, masakit ang realidad, itulo sang aton luha, pero never kita mag-surrender nga mga asawa sa mga amusin nga klase sang mga bana. Never man kita mag-surrender nga mga bana sa mga amusin nga klase sang mga asawa. Basta nakahibalo kita kung ano ang husto, kag kung ano ang aton responsibilidad para sa aton pamilya, himuon lang nato. Magpangamuyo as always sa nasiling naton, kay ara siya humlad ang duwa kapalad kag nagahulat sa pagtawag naton sa iya. Hindi niya kita pagpabayaan. Siya ang mga inspirasyon naton upod ang aton mga kabataan sa padayon naton nga pagpanglakaton sa siningdutang luhaan. Paamo kay naman. Ay nga mga anak, okay. Ina lang matugda ni Tita Wilma sa imo, Inday Christie, ha? Magpakabakod ka. Ara si Lord nga hindi magpabaya sa imo, ha? Go lang. Okay, get from time to time, sige lang tayo chat-chat. If ever gin man, ara lang ko. Basta kaya lang sang powers ko nga maka-comfort sa imo. Okay. Thank you, kid. Kag sa iban man naton dire nga mga kauturan nga nagaupod sa pagpamati diri sa This Is My Life kag nagaupod man online. Pwede nyo man masulat inyo mga istorya sa kabuhi, inyo man problema, o kung ano man ang inyo mga experience nga nakatag sa inyo leksyon, nakatag sa inyo inspirasyon, ka pwede ninyo ma-share sa iban man naton nga mga palangga, nga mga tagpalamati, sulat lang. Kag ipadala diri sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Penthouse Wilrose Building, Burgos Locson Streets, Bacolod City. Sa mga naka-online na itong dira, inyo any reaction, inyo man masuggest para ka Inday Christie, bukas ang aton sininga chat room. Kag ang aton man nga anon nga ni Tita Wilma, ang aton man nga text hotline. Okay? Yes, alas 2:31 na Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Nagapamatuod sang kaepektibo sang Koy Herbal Capsule. Magtumar na sang Koy Herbal Capsule adlaw-adlaw. FDA approved. Tag 12.50 lang sa gihapon, 550 milligrams. Mabakal. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga Okay. Greetings tanay sa mga naka-online again. Mayong hapon, Ma'am Virgie Alpinda. Mayong hapon lang dira. Good afternoon, present always kami dito we. So, Myselin Holmes, ready si Thelma Iguico, Lydia Bibing, Hinida, Jennifer, kag Mercedes Lambert. Salamat kay Tita we. Stay healthy always and God bless you and your family. Salamat, Ma'am Words, kag sa inyo dira tanan. Ma'am Diding Alohamiento, salamat man. Mayong hapon man, araman si Ma'am Inday Blaza. Good afternoon. Yes, hello Ma'am Starmeo. Thank you so much. Good morning. Good early morning to we. Monitor lang kami diri sa
Red Wing, Minnesota. Ma'am, good morning lang dira sa inyo. Na? Thank you, kid. Stay healthy as always. Stay safe. Na? Marjorie Ward, hi Tita Wilma. Good afternoon. Good evening da sa imo. Ma'am Marjorie, thank you. Good thanks for the love and thanks for the flower and the kisses you sent. Pamati lang ko action Tito Wilma sa advice mo kay nabudlayan ko hindi ko kabalus ang insakto gid ang advice mo. Agree gid ko kag quick pangamuyo gid siya. Ma'am Ana Sinoro, thank you anyway na. Please greet, hi Tito Wilma na. Please greet kay Nanay Concepcion Gonzaga nga lingaw sa iya apo. Kag sa manghod ko nga naga-manicure sa iya tiil. Kag sa asawa ko, kay Milona, salamat gid. Kapamati ko misubong sa imo, ana. Rico Febrio, salamat gid. Bow. Homa Lumina, thanks gid. Good afternoon, Ate Wilma, watching from Tacoling. Roslyn Buenaventura, salamat gid. Cecil Celestial Hepti Batindaan. Cecil, kamusta lang? Good afternoon, Tita We. Greet lang ko kay Inday Norma Hipte Rosales. No? Di ba si Inday Norma, tita mo? Cecil, thank you, Gid Ana. Kamuman sa bugos mo man nga pamilya. Akon, ma-advise, karon lang na Ma'am Virgie, basahon ko ng imo sini nga advice sa itong letter sender. Ma'am Giselle Franco, thank you ko nito. Marilu Veron, mayong hapon, Tita Wilma. Okay, kid, na. Ma'am Ems Aboso, thanks for the love, na. Kateresita Quinto, thank you, man. Kag Adaman si Inday Christian Bea Dalisay. Kay Maria Malvel Braza Diupita, salamat man kay Nida Bilyote Olarte. Relax lang ka mo danay, Ay, ara, pagidgali si Inday Dancil de la Peña. Kay Nunoy, kay Inday Dancil de la Peña, dira sa may Villamar, Barangay Estefania, thank you so much and good afternoon. Mabalik naman ko karon dugay-dugay. Relax lang ka mo daanay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po So, medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene. Ma'am Jane Candido Hildore. Ma'am Jane, thank you good and good afternoon. Salamat gid. Ada man si Inday Alma Gonzales position or Ma'am Alma position Gonzales. Gabalis ka, di na permi. Ikaw nang bahala magpasensya. Hi, Tito Wilma. Kamusta ka na? Good PM. Monitor lang ko di. Kag sa mga taga Purok Paho, Barangay Dulaw sa may Bagos City. Tutoy Jana Costa, kamusta lang sa imo? Okay. Abaw siling ni ay ambot sa imo. Happy Lola. Yes. Lola na si Tita We. No? Kaya may apo na si Tita We. Sa kun uni ko iho. Wow. Anyway, thank you, Lord. Adugang-dugangan. Okay, thank you, kid. Di ako anay ang mga gina-offer nyo da. Thank you lang gid kay medyo mabulubudlay pang sitwasyon. Kay Tuto Christian Daviga Nagracia, good afternoon man. Kay Inday Christian Gonzales, mayong hapon. Inday Christian Gonzales dira sa may Banga Sires, no, sa Gonzales family, no? Mayong hapon lang dira. Kay Cassie kay CJ, thanks gid. Ay abaw, sinanay ako no Jerome Dinoy dira sa may Barangay Bata kay wala iya nabatian ang iya greetings from Jomar Dinoy. Jerome Dinoy, mayong hapon sa imo. Salamat gid sa pagupod kay Tita Wilma. Okay. Dali lang kay kadtuan ko anay pila lang, no, sa malabutan lang naton ang mga mga opinion sa aton sini mga palangga nga mga tagpalangga. Dali lang. Tamyaw ko ako nanay gapamati sa imo. Sino imo nanay? 4660 ginatamyaw ko si nanay gapamati ko no. Di paano? Kaya wala ko kabalo sa ngalan ni nanay mo. Okay, siling ni siling ni 6850. Hello Tito We. Para sa sender, ayaw pagtuguti magbulagay kamo sa bana mo. Kawawa naman ang mga bata. Never surrender. Na pangamuyo sa mahal nga Dios. Walay imposible sa mahal nga Dios. From Cecil of Isabela. 6850. Madamo gid nga salamat sa imo. Tita Wilma, para sa sender, ang mahambal ko lang. As a wife, kag 7 years naman kamo kasal sang as a wife, kag 7 years naman kami nga kasal sang bana ko, hindi hapos mabalaan mo nga bulagan ka lang sang bana without knowing sang isa lang karason nga napakababaw para sa akon. Day pakigbato mo gid ang pagkaasawa mo tungod kasal ka mo, na para na lang sa kabataan nyo. Be strong lang gid kag always pray to God. Dai trials lang na sa life mo. God bless you. Wow. 0065. Salamat gid. Kabay nga ma-inspire si Inday Christy. Inday Christy, pamatii. Ana? Pamatii na. Kag padalmi. Na? Padalmi ang mensahe ngayon na. 2419. Okay, sa imo pa lamang kutanon ang sabat ni Tita Wilma. Okay na siya. Kung diin man siya nahamtang subong, iya ina personal choice sa iya sini life. Kay ti hindi naton mapunggan ang tagsa-tagsa nga nagahanduman sang kaayuhan para sa iya kabuhi. Happy siya kag okay man nami man ang iya sini pagbiya diri sa amon, di ba? Waay man kami, waay sang waay problema. Kay nga iya desisyon kag naga-enjoy kag happy siya sa iya desisyon subong na. I hope nga naintindihan mo ina sa nagpadala diri. Good PM tawe tamyaw ko lang family Baldove pagaduan kag duwa ko ka mga apo. I'm sorry. Si Bryle kag si Charles Malan, salamat kid. Sound of your hello, that music I hear
I get misty the moment you're near. Okay, so pasensya lang, nagkatulang nga kung sini nga tutunlan. You can say that Katuan tadi anay, no? Pasipletan tading iba na ton nga mga mensahe, no? Ila opinion sa iton sini letter sender. Siling ni Ma'am Elizabeth Gamala, Ma'am Wilma. Very good advice siling niya. that's why I'm following you. Very good advice. Marriage is not a contract. Na it is a covenant. Yes, Ma'am, I agree with you. It is a covenant to our Almighty God. If bayaan gid sila, ask lang siya support para sa duha nila ka anak. May God gives you courage and strength to surpass trials in your married life. Pray for your husband conversion. May God bless your family. And Christy, nabatian mo na ang advice ni Ma'am Elizabeth Gamala para sa imo. Ha? Be strong. Kaya mo yan. Ha? Sa sender, pray always. Keep on praying to God. Bawal always happy. Bawal ang sad. Always happy. Hambal ni Sir Rufino Aragabino. I agree, sir. Miss Ems, thank you, Gid. My stars, thank you, Gid. Love you, Miss Ems. The most beautiful voice on air. Ay, hindi hinulamayin lang na Miss Ems, pero ginapasalamatan ginato ni na kay Lord. Good afternoon, Action Wilma. Always monitoring gid upod sa amon pagbiyahe. Wa nagabiyahe na kamo. Okay na? Yes, Miss Ems, thank you gid kag sa mga upod mo dira, of course, sa pagbiyahe. Kay Attorney Dogs, na good afternoon and thank you so much gid. Na kag hambal ni Ma'am naman ni Ma'am Virgil Pinda, akon ma-advise sa sender Tito we Asturia hunya lang sing maayo iyabana. Kag prangka hunya gid kun nga agid nga bulagan siya sang iyabana. Kag sa sender kasal bala kamo may mga bata. Sa sender kasal bala kamo may mga bata kamo nga naga needs sang isa ka happy family de. Isa ka happy family. Pray kay gid sender and trust always kay God. So Christy, nabatian mo na pila lang ina sang mga advices kag based man sa ila sa experiences ang ila gina-share para sa imo sa karon nga hapon. Pamatian mo gid na kag padalman mo inang ila mga opinion nga ginhatag sa imo para iya karon nga hapon. Always gid ko pamati sa imo. Yes, Ma'am Marilu Varon, thank you gid. Salamat gid. Kag siling pagidi sang isa ay pati ka na hindi pagbulagi kung hindi siya maghatag valid reason. Ay nga mga anak mo. Okay lang, pero keep on praying, my dear Christy. Na? Gusto mo na sa liwat sulito ni Tito Wilma kung gusto mo comfort, ari lang gid si tawi para sa imo. Na, chat lang from time to time. Alas 2:46 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga ginahulat ninyo nga horoscope, ari na bantayan inyo tag sa zodiac sign para karon nga adlaw Martes, Hunyo 21 tuig 2022. Siyempre, unahon na ito na itong sini mga celebrators for today, mga Gemini. Kaya mga Gemini na tao, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Mga Gemini, inyong horoscope na gasiling. Wala nagaugyon ang mga bagay-bagay karon nga adlaw sa gluyag ninyo matabo. Na hindi ikaw or hindi man kamo magkapamansar sang maayo kag kung ano-ano lang ang nagagamo sa inyo dulumdumon dira. Pero nothing to worry kay nga mangin maayo gid ang dalagan sang tanan. Magpangamuyo gid Gemini. Mga masuwati nga mga numero 2-19, 25 kag 37. Brown is your lucky color. Mga Cancer, ang mga Cancer naman itaw Hunyo 22 tubtob
Hulyo 22. Ikaw naman cancer or kamo naman mga cancer, hindi man kamo or hindi ka man dapat magkabalaka kung may mga bagay ikaw or may mga trabaho ikaw nga wala matapos. Kung feeling mo nga daw kabudlay gid nga daw ginakulang kagid sang oras, ay magpangayo ka rescue, ngayo ka bulig para matapos ina sa husto nga tion. Cancer, masuwerte nga mga numero 6, 14, 28, kag 44. Black is your lucky color. Okay, kadtuan na ton ang Leo. Okay. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo, kung pwede pa lang na, kung pwede sa imo kag available ka, ang utod mo dira, isa mo dira ka utod, hagara nga magpulo pamasyar. Kay sa inyo pagpulo pamasyar, Leo, suno sa imo horoscope, dira mo matagupangdan. Dira mo makitaan nga kadamo gali sang mga bagay nga wala ninyo na estoryahan. Kag dira mo makitaan nga may problema siya kag may pagsunggod-sunggod sa imo. Go na Leo. 3, 11, 35 kag 42 ang magmasuwerte nga numero. Silver is your lucky color. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob, Setyembre 23. Yes, Virgo, ari ay, ipa-intyendi mo sa upod mo dira nga hindi mo bala hungod na hindi mo ya intensyon nga sakiton ang iya sini balatsangkon or hindi mo hungod nga pakahuyan mo siya kundi gusto mo lang tadlungon ang sala nga iya nahimo. Maswati nga mga numero 9, 23, 36 kag 40. Mint green is your lucky color. Yes, mga Libra, ang Libre naman, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Libra, hindi mo man malikawan, so na sa imo horoscope nga makatulo, luha mo karon nga adlaw sa mga hindi nami nga mga matabo sa life mo. Na natural man lang na guro nga mga reaction, basta may hindi nami kag gusto mo magkibi, patuluan luha mo para maghalug ang dughan mo. Nan. Magpakabako di ka suno sa imo horoscope, kag hindi mo pagpensaron, Libra, nga mahuyang ikaw. Gani, be strong. 7, 16, 23 kag 39. Red is your lucky color. Yes, Scorpio. Ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22, bao happy ang adlaw sang mga Scorpio. Kaya nga nakasiguro ikaw nga love, ikaw sang imo asawa or sang imo bana, nobya or nobyo mo, sa pihak sang imo mga kakulangan. Pero hindi ka lang mag-abuso. Ha? Maswerte nga mga numero 9, 16, 27 kag 44. Tangerine is your lucky color. Alas 2:51, una pa lang ito nga bahin sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Mabalik pa na si Tito Wilma sa dugang, Siling ni Inday Giselle Franco sang maaltawe, comment ko lang. Dapat hindi ka gin magpasugot sa iya desisyon nga mabulag sa imo para ina sa atong letter sender kay Christy. Thanks, Ma'am Giselle. Relax lang, Mabalik pa si Tito Wilma pagkatapos ng mga ini. Mag-champion super Cha-Cha Tuvilla. Hello, good afternoon kay Cha-Cha na hambal ni Cha-Cha Tuvilla. Siling ni Inday Cha-Cha Tuvilla, ma'am. Happy gid duwa ko kabata nakita kanila live. Oh, thank you kid na. Thanks for the kisses nga ginsend ninyo. So happy na si Tawe nga ragi ka mo da. Marilo Varon, salamat gid na. Ragi ka mo always dira. Kay Ma'am Merly Gonzaga mayong hapon, Tita Wilma. Yes, kay Amihan Sarabia Lidesma, good afternoon. Salamat gid. Kay Rizalina Hisulgon Toledo. Inday Arlene Anerdes, salamat man. Kay Maria Marvel Braza Jupita. Christian Bea Dalisay, salamat. Bapaamo ka na. Madeline Charisma, no? Kay Madeline Charisma, mayong hapon kay Nida Bilyotti Olarte.
Salamat gid. Nay, oo, no. Evelyn Sinaon, salamat man. Kag kay Francisco or Angie Francisco, salamat gid. Kag kay Kaloy Bitar. Okay? Aha. Ang mahambal ko lang sa Tita We, pagsubok lang na Tita We. From SG Joe Mardinoy. Okay, mga pagtilaw lang na sa itong sinikabuhi. Natural lang ina. Wow, yung hapon. Okay. Thank you, Ged, no? Pag may time karon mabalik pa ko, Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask. Padayon man si Tita Wilma sa pagbasa sa mga nabilin ng mga zodiac sign para sa itong text ka horoscope. Di nakita Tita Wilma, nakita sa Sagittarius. Ang mga Sagittarius, amo ini mga nataon Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Yan Sagittarian, feeling mo subong adlaw, wala sang nakaintyende sa imo sa gusto mo matabo. Feeling mo lang na, no? Kinahanglan pasensya gid.
kag kinahanglan mo i-explikar ang imo dapat himuon. Okay? Maswati mo naman nga mga numero 17, 20, 31 kag 40. Emerald green is your lucky color. Ang mga Capricorn. Yes, Capricorn, Disyembre 22 tubtub Enero 19. Oy, Capricorn, ipreparar mo imo kaugalingon, ha? Prepara sa ano? Ipreparar mong imo kaugalingon sa pagpamati sang problema sang imo abyan. Na, amo nang hambal sa imo horoscope, na? Kag hindi lang, ha? Hindi ka lang magpadala-dala. Kay nga, kung magpadala-dala ka sa iya problema, wala ka sang mahimo nga bulig sa iya, kun matabo. 6, 17, 32, kag 45 mga maswerte nga numero, beige is your lucky color. Katuwa na ito ng zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius naman Enero 20 to Pebrero 18. Kung ano ang mga importante nga bagay dira, Aquarius, asikasuha ina para wala sa mangin problema. Tungod, abi mo ang ibanda iya nga mga bagay, ha? Makahulat lang na iya. Mga gani, ang una, ang pinaka-importante, among unahon mo. Ang iban makahulat ina. Don't panic. Mo na yung bazay horoscope, na? 10, 18, 22, kag 37, maroon is your lucky color. Kantuan naman natin ang Pisces. Ang Pisces or mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, pamati sang imo horoscope, na? Bisan pikon ka karon nga adlaw, suno sa imo horoscope, piliton mo gid nga mangin mapinasensyahon ikaw, na? Kay nga kung hindi mo napaghimuon, wala sang maayo inga, wala sang maayo nga madulot ina sa imo, na? Kalain kun akig ikaw nga akig akabug at ihulag pa mo kana, di ba, Pisces? Cool ka lang. 9, 18, 26, kag 39, mga maswati nga numero, pink is your lucky color. Daligid lang kay nga Action Radio Philippine Standard Time, impontulo stress ang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kay salamat gid pagupod sa atong 3 o'clock prayer. Kay ano dili ako kay Inday Norma Rosales, kay Inday Grace Madamo, ginya salamat mayong hapon sa inyo. Na ara man si good PM lang kuno kay Eljon Villar. Halin ina kay Sonted 2191. Pero relax lang kay tapuson ko anay nabilin nga zodiac sign. May ara pa kita nabilin ang Aries. Ang mga Aries amoy ning na tawo Marso 21 tubtob Abril 19. Yes, Aries, ha? Tanawa abi kung ano ang mahimo mo sa problema sang abyan mo, na? Tanawa kung basi may mabulig ikaw nga mataganin na solusyon, kay kung may mabulig kung may mabulig ka ginmandera, hindi man pag-idalok, buligi man siya. Amoy na hambal sa imong horoscope. 1, 9, 15, kag 34 mga maswerte nga numero, white is your lucky color. Kaya tapusan natin nga zodiac sign, Taurus. Ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20. Taurus na sa imong horoscope, puli na lang sa ibalay, kang magpahuway. Kung feeling mo, hindi mo kaya nga mag-obra, na?
Kung hindi nami pamatsyag, pahuway. Kaya mo ginang ginapangayo sang imo lawas. Kay basi kung maglala, balatian, gid ospital. Akin nang hinay-hinay kag maghalong-halong. Kinahanglan gid ya tawros ang imo sinilawas, suno sa imo horoscope, ang magpahuway. 7-18-23 kag 39 mga maswerteng nga numero. Peach is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para naman sa itong text sa ka-horoscope para karon nga adlaw, Martes, Hunyo 21, tuig 2022. Una sa pagpaalam ni Tita Wilma sa mga wala naton malabutan, pasensya na kay ti wala naging man kita oras, pasensya pero try naman naton nga makabawi buwas. Itong Bible verse of the day halin sa Psalm chapter 16 verse 11. You make known to me the path of life. You will fill me with joy in your presence, with eternal pleasures at your right hand. I can't say goodbye. Saliwat, salamat kag mayong hapon. So standby na sa matahong nga drama. Mensahe sang paghigom. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung ano